Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Iloilo Newsline, 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamutanan? Welcome sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Hope din ninyo kami sa pagpangalagad. Umalin subong oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, mga issues nga aton dapat sipad-siparon. Honyo 30 kita, 2021. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline, and click the notification bell for more updates and subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Yara sa atong alinya ang Pag-asa Iloilo. Ibalo nato ng sitwasyon sang panahon. Naka-standby sa linya si Engineer Rafi Tapales sa mga update sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Tapales, sir, si Johnny Diaz kay si Sweet Don. Mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Yes, mayong gabi sa tanan, ariyong latest update sa panahon karong adlaw, Hunyo 30, 2021. Ang Southwest Monsoon, kung nabagat pa rin nag-apekto sa extreme northern Luzon, walang direct na epekto sa Western Visayas na mag-experience sa maayong panahon. Luwas lamang sa mga isolated na pag-ulan, pagpanagoom, kag pagpangilat tugay din sa mga localized thunderstorms. Nahina tugtog kasarangang hangin halin na bagat na nakatungdan ng mga padayon sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tugtog kasarangan ng mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw magali sa 26 tugtog 33 degrees centigrado. Ang adlaw nagatunod alas 6:16. Kag ini mabutlak buwas alas 5:31. Yan ang latest update sa panahon na lindori sa Pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, maayong gabi. Madamo nga salamat, Engineer Rafi at Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. I-check na nato ng aton nga mga headlines. Tres minutos na nakaligad sa alas 8, 5 ka mga priso nga nagpalagyo sa Negros Occidental District Jail. Nasiplatan sa isa ka barangay sa Murcia, Negros Occidental. Isa ang patay kag isa ang nadakpan, samtang tatlo pa kaiban ang nagpalagyo. Control border restriction kag liquor ban lifted na umpisa buwas sa probinsya sang Iloilo. Sa dugang pagid nga headlines, probinsya sang Antique ipaidalom sa General Community Quarantine umpisa buwas tubtob Hulyo 15. Vietnamese national nga nagpalagyo sa apartment bangod nagpositibo sa COVID-19, hindi na makitaan sang COVID-19 team. Kag COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide, may ara man kita karon nga iga dulong syudad nagpahamtang sang dugang vaccination site
sa tinutuyo nga mapadasig ang pagpangbakuna. Duwa ka punong barangay sa syudad gintikitan. Wala nag-obserbar sang physical distancing samtang nagainom sa beach resort upod sa napulo pa ka mga tawo. Kaga lalaki nga wanted sa kaso nga child abuse, dakop sang Alimudyan Police. Mga nagapataya sang illegal numbers game, arestado sang San Dionisio Police. Ag duha ka 45 caliber pistol gin-surrender sa kapulisan. Illegal fishing violators, dakop sang Barotac, Viejo Police. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, kag sa mga Gimaras noon sa Gimaras Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayo lang nga pagpamati kay Helen Dolorosa, kag Leo Dodoroy, and Leslie Londonio. Salamat gid sa pamilya Ramos, pamilya Guiñez, Bautista de Silos Barido, kag pamilya Cordova, pamilya Cabalonga, ay nang abetda sa yaman nga pamilya Talavera, pamilya Abilia, kag pamilya Villanueva, Subong Maan, Soria, mayong gabi sa inyong tanan. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga naamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langit sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Manny Sanoy. 46 minutos na nakaligad sa alas 8, dire kita sa pagplastar sa 5 ka mga priso nga nagpalagyo, tigina na si platan sila dito sa Murcia, sa isak barangay, nagapangayo kayo kay tigutom na, mapalagyuhan nilang mga otoridad pero gutom hindi gid. Pagkakita nila sa mga otoridad, ang report nga nagbato pa, natiruhan, isa ang patay, isa ang nakapture, pero 3 ang nakapalagyo. E-check na to ng impormasyon upod kay Attorney Jairos Anthony Duhilio, ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, Regional Office Number 6. Kay nakalabot na ang impormasyon kay Attorney Jairos Anthony Duhilio. Ang ining nga report may kangtanan sa pagka-recapture sa isa sa 5 ka mga priso kag isa ang napuruhan. Good afternoon, Minchani. Sa aton subong 5 ka SKP, may duha na kita ka nakuha, no? Ang isa si Daniel Tamon, ang ara subong sa custody nato. Isa ang ito ang gindala sa Murcia Municipal Health Center, kag declare na yata nga DOE. Oo. So, Ano ngalan niya? ano siya si Marvin Celeste. Ano gani kaso yan ni Attorney? Hindi ko ma-memorize. Pero do, labanan do, robbery with the homicide. Di nangigo yung Attorney. Doon sa naduduhan ng bahin siguro. So natiruhan siya samtang ginalaga sila. Wala kung hindi ko pa na ma-confirm kaya nga aton nga tracking team sila ni ang hindi po magkakontan yun, no? Kaya pala kung ano bilang bastada ang pagkatabo. Paano sila nakalabot sa Murcia, Attorney na? I don't know kung paano ang way nga nakalabot sila dito. Either by on foot siguro o kayo nalupod ng yapon sila nga 5. Huwag sila nagbinulagay, no? Nalupod sila yapon. Di ang 3 ini, huwag pa mabalaan kundi nagpadulong. Dito nagyapon ko na sa area, so sige yapon ang
bantay ka sa ila sa aton nga tracking team. Ano, nakakuha sila sa nga armas sa attorney? Sa allegation ng aton nga tracking team, may armed dangerous sila. So, posible gid, no? Hindi magayon na sila So, ang tatlo ni, why sila nagbulagay, sige Japon, updanay nila tong tatlo sa pagpalagyo. Yes, oo. Hasta ini ang leader alin sa leader sa Ipogon, bro. So, kutubi aton sa tatlo. Dito na sila sa Murcia. So, ang mga katapo sa BGMP kag pulis, amo to subong ang nagamanhan sila. Yes, oo. Why pa man abis ang surrender pillar? So far, wala pa. So, budlay lang siguro sa buong na kung kay so far, sila on ground with pinamatyagaan ay dito sa area. So, posible, man na sila sa sulod. Wala din sila sa any action nga or signs nga mag-surrender. So, sa bagay, sa dalayan nga panago, why sa may maghatag sa ila sa pagkaon na attorney, laban-laban may guan gid Japon sila sa gutom, hindi nila ma-sustainer ni ang pagtulungan ako. So, definitely, ang magandang matabo ni Bidjaning, sa kapoy kag sa gutom, eventually, magwa gid ni sila kag mag-surrender. Oo. Unless may mga tao na nag-support sila, nag-sustain sa ila sa ilang pagpanago. Oo. Mapanaguan nilang bala, panaguan nilang atong mga otoridad, pero ang gutom, di gini silang panago. Yes, sakto, Idan. Oo. So para why pas ang latest nga info nga din haboy dira sa imo attorney Jairus. So far, wala pa. Sige. 51 minutos na nakaligad sa alas 8 na batihan si Attorney Jairus Anthony Dohilio, ang spokesperson sa BJMP 6. Tiyang priso nga si Celeste, ito among napuruhan. No? Ang isaya nadakpan, kag ang tatlong iyang alid sa miyembro sang Ipogon Group, amo ato upod sa tatlo nga nakapalagyo. Nagsughot sila sa katubuhan sa Murcia. Tiyan mo nambal naton, mapalagyuhan nilang otoridad, mapalagyuhan nila ang mga pulis to, kag taga BJMP, ang gutom, hindi gid sila makapalagyo, mahapyot gid ang tiyan nila. So, mo gina ang matabo, sa sige-sige nila tong palagyo. So, tatlo pa sila ang Y-Macount. Ang isaya, tiara na sa custody, sang taga BJMP kag under investigation, kung paano sila nakapalagyo, paano sila over the bakod, nagrapil sila, nga wala mabatyagan sang mga gwardya nga ginpaso ni nagakatulog. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kung gusto nyo nga magbakal sang isda nga priska, kadto lang kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo, pangitaan nyo dang pwesto ni Nijima kag ni Digol. Ang damo da isda nga priska halin sa istansya, kag mga ano pagid to gani? Mga seafoods nila, no? Damo to. Bao, may ginpangumpra naman to kay na sila. So hapit lang kamo da, bakal kamo da. Kung kulang-kulang kwarta nyo, ayuan nyo. Kung ang importante nga makabakal kamo, ambala nyo nga naghambal ko, basta hindi nyo man pagpatami, no, nga ayo, kay mahal man na mo, ginapliti, gastuhan pa nila gasolina pakadto sa istansya. So, preska nga isda, ara sa Crossing Patio, Dueñas, kay Nijima, kag kay Digol. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay, depende sa inyong nga budget. Ang ila opisina ara sa
Block 5, Phase M, Francisco Homes, Viejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Mayo lang ang pagpamati kay Pastor Suyo. Nga nagapamati man diri sa Iloilo Newsline dira sa Metro Manila. Kaya Alexas pa dira man sa Manila. Mayong lang ang pagpamati sa pamilya Cabison. Cabison Brothers. Thank you so much. Good evening kay GB. Watching from Balcon Maravilla, Jordan, Guimaras. May Guimaras Newsline na kamuda, GB. Kay Kagawad BT Malion Talavera. Good evening, sweet Don. Keep safe. Take care and God bless. Salamat. Kay Juicy Lagman sa taga Iloilo Newsline, God bless. Amoning tag-iya sang Eager Farm. Salamat man sa pagtanaw. Liog ko pa, scroll lang Ay may mga mensahe pa. Tami akong tanay. Naugid. Nan. Kay Toto Child, bago ka pamati na sa kuno, gatanaw si Mama yung Papaya, kay Bibi, sa Lucindo family, dira San Dionisio, Iloilo. Thank you so much. Isa pa noy, liog ko. Stand by kay Kapitan Robert Niño. Kay Christy, dira sa Iloilo Newsline, pwede kaubra. Tanawon tanay. Kay Leo Arches, good evening. Isa pa, mayara pagid. Natabunan tos babaw. Natabunan. Okay. Mayara po. Noon. Ay, toto sa kay Leslie Londonio. Mayang gabi. Sa Londonio family. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati. Liog lang like, share and follow sa Iloilo Newsline sa Facebook page. Kag palihog lang sa YouTube channel, no? Kusog na di ang signal sa Iloilo Newsline. Salamat. Kay Eddie Moriera dira sa Ontario, Canada, salamat naman sa pagpamati sa atong koneksyon sa Israel. Kay Faith, kay Joy, salamat man sa pagtanaw diri subong. Yara sa atong linya ang kapitan sa Kalumpang Molo. Vice President kag spokesperson sang Liga ng mga Barangay. Daw siya lang ning gasalo permine. Daw kita nang luoy ni. Punong Barangay Robert Niño, sir. Mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Upod nimo dire ko sir kag si Sweet Don. Mayong gabi. Mayong gabi dyan, mayong gabi kay Sheldon, kag mayong gabi sa tapalamati sang Iloilo Newsline. Kapitan una sa tanan. Daw ikaw lang ning gasabatan ng tanan sini. May duha ka mga punong barangay nga gintikitan sa task force na identify na ini sila kung kanday sino? Well, based sa aton nga nabaton nga report dyan, ini si punong barangay Cesar Espinosa sa Santo Niño Sur, Arevalo, kag si Cap Melvin Minerva sa Santo Niño Norte, Arevalo. So, ang base sa ilang violation, wala sila nag-observe sa minimum health protocols, particularmente physical distancing. Nga ang wala nila mamintinar, maobserbar, ano ang nakalabot sa inyong report? Well, based sa report nga nakalabot sa aton nga liga, inom sila sa isa ka resort dira sa Arevalo, kag nag-operate ang aton nga compliance team, kag nadakpan nga nagainom sila dito sa sinang resort. So that is why gintikitan sila sa aton compliance team for violation of non-observance ng social kag physical distancing. So duha lang sila ang natikitan o kung may ara pa nga iban nga kaupod nila didto nga nagainom? Based sa report dyan, may iban pagin nga mga ato dito, mga I think pulo ka persona kag iniging na tagaan masang citation ticket
sa aton nga compliance team nga nag-operate sa amo tong gabi o kagabi dito sa resort nga ina. Oh, ang iyang ilang nga violation sang napulo pa kaiban. The same also sa violation ang day punong barangay Minerva punong barangay Espinosa. Yes, sakto na dyan. Krios dyan. Non-observance ang social kag physical distancing. Oh, how come nga wala iya ma-include sang task force nga pag-inom sa public place kay ti nagambal na gid na sa interview naton sa kay Mayor Jerry Treñas, pwede ka makabakal sa adlaw sina sang ilimnon pero hindi pwede ka makainom sa public place kaga na interview taman ikaw ina kapitan na ninyo bilang vice president sang liga. How come nga ginhimo ni nila? Well, wala pa kita kakuha sang sabat sang aton nga tuwa ka kapitan kag wala pa kita kuha sang full report sang aton compliance team nga nag-operate. Pero sa aton nga information, the list nga na kuha naton nga report is gintikitan sila for non-observance sang sang aton nga non-observance sang social kag physical distancing dyan. So amo pa lang na nga aton nga tulid nga report kag plastar pa sang compliance team agod mayara gid bala sa nagakaigo nga incident report kinatabo kagabi dyan. Oh, kamo ya sa liga, mabaton lang kamo report, pero hindi kamo kadisiplina sa ila. Insakto ina ang impormasyon nga pamangkot ko sa imo, kapitan ninyo, sir. Yes, sakto na dyan. Kaya nga aton nga liga ng mga barangay, wala sang disciplinary power or disciplinary authority ago disiplinahan o naton ang aton nga mga miyembro nga mga punong barangays kag mga barangay officials. Why pa man abi sang gin-endorso nga report ang liga ng mga barangay o kung ang compliance team sa office ni Mayor Jerry Triñas o kung sa sanggo niyang panlungsod nga may authority sa pagdisiplina sa pagher. Kasi kung may sala gid man ini sila, amo ini ang ISP kag office ni Mayor Jerry Triñas. Yes, sakto na dyan. The compliance team under sa aton nga pinanangga nga city mayor, amo ang may authority para disiplinahon or ano nga penalidad ang igahatag sa nag-violate nga mga barangay officials. Pero para fair man sa aton nga mga kaupod nga punong barangays nga nadakpan, mapadala kita sang letter agod ma-explain nila ang ilang side. At the same time, ay na nga letter aton i-forward sa aton nga CTDILG para ano man nila, malantaw man ang sabat sang upraw-upod naton nga kapitan na dyan. Insakto gina na kapa ninyo nga mga move nga paghimuon nyo kay kung matandaan na pa nga ginkuhaan ta ka sa nga reaction with regards sa ginhambal to ni President Rodrigo Duterte sa iya Talk to the Nation nga dapat ang kapitan o pareho ka muna sa liga mag-akto sini kay kung hindi mag-akto base kamo maiguan o kung hasta si Mayor nga mayara nga violators nga daw ginpabayaan lang nga wala ginhatagan sa pagtamod kapitan ninyo, sir. Yes, sakto ina. Kagagina dyan, nag-istorya man kita sa atong Liga President. Personally, tawagan niya ay ning duwa ka kaupod naton nga kapitan. Agod may istorya ya, kag makakuha man siya sang first-hand information kung anugid ang natabo sa sina nga gabi, kag ano ang justification nila nga nadakpan sila dito, kag ano ang mga circumstansya sang ginhimo ay nasa nga aton nga mga compliance officers ang paggadto sa sinanga resort. So ginapasubmit nyo sila sa explanation na report kapitan na ninyo, sir? Well, kagina dyan ginpa-draft naton ang letter in finalizing na naton tomorrow morning kag ang aton nga Liga President ipadala ina within the day tomorrow para magaan man sa nagakayo nga simpo ang aton nga duwa ka kapitan ma-explain ang ilang side sa insidente nga natabo dyan. Oo. Why pa man abis ang ginapahayag sila in advance nga nga didto sila anong okasyon nga didto sila sa beach resort?
So far dyan, wala pa kita may nabaton nga explanation or information nga ato sila dito. That is why dyan, ang aton pagkabuhaton in writing, pasabto naton sila para dira amo ang basihan naton sa aton nga sabat o kung ano man nga kamangkot sa aton nga mga kaupod sa mainstream media. Ago na explain man sang mga kapitan nga ina ang ilang nga violation or justification sang violation nga naobra nila. Oo. Kay ginatinguan man naman akon nga humalin pa kaina nga mapasabat sila pagi sila nga mobile numbers the wigid no base nagkambyo man sila mga numbers nila ni si Kapitan Espinosa kag si Kapitan Minerva no hoping nga makasabat anay sila sa ipadala nyo nga sulat dira ma-explain nila ang ilang side. So pero kita open man sa pagpasabat sila in fairness man no kay base may ara man nga mga rason so pamatian ta. So for the meantime hindi man kuguro nga makapalawig sa imo kayo nastanan why pa sila sang explanation nga ginhanin sa liga ng mga barangay Kapitan Robert Niño sir. Yes, sakto na dyan. Kag as a matter of due process, wasabton ta sila kay para makuha man ang ilang side kag para maging fair man sa duwa naton kakaupod nga kapitan. Okay. Kapitan Niño sir, madamo nga salamat sa impormasyon ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Mayong gabi dyan, kag as always, thank you man sa pagatag sa aton sang tion. Way gidya libog ni si Kap Burnok mo si Kap Robert Niño. No? Anytime ang importante nga maplastar yaman. Galing kay daw siya lang yang gakulo permiya sa mga responsibilidad do. Kalapad ning barangay ang Kalumpang. No? Mayara pa sa spokesperson pa ya sang liga, bilog nga syudad, bilog ka barangayan. Vice President pa siya. Gabi multitasking man. Sa kay si Kap Niño ba? Sili lang Kap. God bless sa mga ginahimo mo nga mga kayuhan. 6 minutos na nakaligad sa alas 9. Leo ko ba sa Swift? From Antiting, good evening to all and God bless. Good evening man. Kag mayong gabi kag mayong pagpamati kay Joanna May Plaga Gumbok, Josie Lagman, Bebs Villanueva, kay Tacheche, kay Tolerek, kay Bibik, kag kay Toto Chalt. 6 minutos na nakaligad sa alas 9. Gusto nyo nga magbakal sang itlog? Sa Eager Farm, sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Pangitaan nyo, dira ang mag-asawang Sanday William kag Josie Lagman. Mayara sila telephone number 523-0039. 523-0039. O kung mayara man nga mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729. Ang itlog sa Eager Farm, barato na, priska pa, kag mahapos palapitan ang mag-asawa nga lagman. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dalang nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. 8 minutos na nakaligad sa alas 9 sa atong mga listeners kag mga viewers. Palihog ng like, share, and follow diri sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag palihog man subscribe no sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Mabatian man kita sa Gimaras Newsline sa mga Gimaras noon. Kadtuan ta si Mr. Jake Conlo, ang spokesperson sa COVID-19 team. Kay buwas, maabot dire sa syudad si Secretary Harry Roque, presidential spokesperson, kag si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez. May ihan-in sila nga mga gamit, equipment, para ini sa galamiton sa mga hospitals, kag sa mga vaccination site. May ara man nga vaccine nga ginpadala na una,
nagabot na sa siyudad sang Iloilo kag iban pa kuno nga mga equipment nga pagadalon sang duha ka sekretaryo buwas ngadlaw. Yari si Mr. Jack Conlo sa confirmation sang vaccine kag magadugang sang vaccination site ang siyudad sang Iloilo. Yes, may ara kita ba 50,000 Sinovac no nga vaccine nga nagabot. And initially, tungalan ni gamiton ta kaya tunga amo na ang pang second dose, no? So, ang aton next week, aton na ni siya nga ipag-administer man, no? So, gapreparar man din kita, no? Nag-order si Mayor Jill Peñas nga mahimo kita sa 8 ka vaccination site. Now, sumusiling madugang kita sa 4 ka vaccination site, gina-finalize siya ni naton. And hopefully, matapos naman ang finalization next week, kag makadugang kita sa another ka 4 sites. So, busilingon, 8 na ang aton site na, no? Ang aton nga additional nga site, no? Tentative naton, amo ini ang Molo City High, ang UP, ang Jan Bilacton Arevalo, kag ang aton Provincial National High School. So, ang isat yu, waya? Ang isa't yun, expect naman natin, pero gina-finalize pa natin, no? Kung ang lugar bala mahapos sa vaccination. Gina-review pa natin ang physical na arrangement or ang physical na setup sa isa't, no? Kung possible nga mabutangan natin sa vaccination site. Oo. Buwas na umabot si vaccine sa Carlito Galvez, Secretary Carlito Galvez, kag si Secretary Harry Roque. Ano may dala silang COVID vaccine? Well, actually, ang ilang sinusibilan na nag-abot na sa buong adlaw, 50,000. Kag hopefully may dala pag sila buwas, no? Kag may mga medical supplies and other resources sila nga laloon buwas para nga-augment diri sa aton sa Iloilo City kag sa Region 6, no? So, may tentative arrival sila buwas, no, diri sa aton syudad. And, amo na lang in-expectar naton nga magkasagto sila sa aton sa City Hall kag mag-discuss kay Mayor Jill Peñas sang mga ayuda kag mga assistance nga ihatag sa aton sa national government. Mga what time, Sir Jack, mag-abot sila? Well, hindi pa tayo kabalo kung ano sa maabot, no, pero ang hambal sa aton sa aga ini. And siguro before noon time, no, ang arrival nila, kaya daw balikan na lang ini sa pagkahapon na balik na nila, at man sila pa dulong sa Manila. Oo. Sa ilang nga pag-abot, may ara nga programs nga himuon sa Freedom Grandstand? Yes, may gamay short program himuon sa grandstand, no, para sa ilang arrival kag sa pagbato natin sa mga resources. And may araman sila sa meeting, no, nga urahon sa aton sa City Hall upod kay Mayor Jill Peñas and sa aton nga vaccination, sa aton nga COVID team. Oh, sa subong sa inyo kapag tanaw pag-assess ninyo, kumusta ang rollout kag sang mga vaccine kag pila na kabilog ang nabakunahan? Yes, ang aton vaccination rollout, sige-sige, no, kag maayo na ang flow naton. May mga gamay nga mga issues and concern that gina-address mo ni Dayon. And I think mga 76,000 na more or less, no? 76,000 na ang natagaan natin sa first dose. And with additional, no, hopefully maka 100,000 kita, no? By the month of no, maka 100,000 kita sa first dose sa mga vaccine natin sa syudad. And may arrival man kita isang vaccine, no, nga AstraZeneca nga iyan ng city government na purchase na ginatanaw natin mga between July 12 to 18 ang tentative arrival ng 18,000 na AstraZeneca vaccine purchase na yan sa city government. Oo. Ang mga problema to sa nagbigat sa mga manunodlo na resolbar na tanan-tanan sa Jack? Yes, no, na-ito na natin ini, kagay ito natin ini mga changes natin next week, no, sa pag-implement natin sa aton mga first doses ang mga vaccine natin nga baton. Sir Jack, madamo nga salamat sa informasyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline na Sir Jack. Madamo nga salamat sa kay Mr. Jack Conlo. So confirm, maabot ba sila kag mayara nga malipot nga programa nga paghiwaton sa Iloilo Freedom Grandstand. Dira makitanay si Mayor kag si Secretary Harry Roque. Nagwaswasana dan sila ni sa sang tinaga mo. Di kitanay sila balanta na buwas ko na
kung ano kahirop sila ni. No? Iti kung may ara man kamo yung litan da ya, palayo nyo anay. Palayo nyo na anay. Ang importante, ang ikayong lawa sa mga pumuluyo. Amo na yang importante ng himuon. So, kabay pa, nga may dala pa sila nga iban nga mga equipment. Kay iban tong vaccine niya sa iban nga lugar, sunod-sunod ya, no? Ang pagpadala. Unlike diri sa syudad, probinsya sa Iloilo, ay namilag-pilag. So, kabay pa nga matalupangod ini sa national government, partikularmente sa National Interagency Task Force. Please continue to like, share, and follow our FB page Iloilo Newsline and subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline and click the notification bell for more updates. Sa kay Ma'am Rosien Bindol Kitor. Ma'am, mayong lang pagpamati kag happy birthday, no? Sa liwat belated man happy birthday kay Father Domingo Labrilla sa San Dionisio ni. Kay Sir Johnny Pornel kag sa kay Ma'am Rochelle Presno Tugonon. Sa kay Erwin Magarso, Police Officer Erwin Magarso, kay Senior Master Sergeant Lindero, Francisco Ico Lindero, mayong gabi. Buwas, lifted na, alas 12:01, buwas sa kagahon, wala na likorban, wala naman sang travel pass nga i-comply, kag wala naman sang border restriction ang probinsya sang Iloilo. Gusto na mo lumbayag, pero halong lang. No, hindi nyo man pagpatami kay budlay nga gulpi magtaas ang infection naton, ang ma-infect sa COVID. Pero mga beach resort, hindi pa pwede base sa executive order nga ginpagwa ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Hindi pa open, pero pwede na kamo makabakal dito sa mga kalanon nyo, take out lang, wala lang dine-in. So pwede na kamo kamamam sa mga malanadang tutunlan, puwak nila, pwede na kamo kamamam. Kay las 12:01 buwas sa kagahon, lifted na ang likorban. Kag sa mga naga-travel sa syudad sang Iloilo o kung sa iban man nga mga lugar, kay may ara kita border control points, why na? Why na? Di ang pamangkot ni, ang mga checkpoints ni sa mga pulista, magapabilin. Kay kada banwa may ara, checkpoints. Ipabilin ni o kung back to barracks man ang aton nga mga pulis. Kag police visibility lang ang pagahimoon. So i-check naton inakaron kay Iloilo Police Office Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Samtang wala pa ang aton koneksyon, si Police Colonel Gilbert Guerrero, i-check naton ang aton koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Kay i-check taman karon ang gobernador sang Antique. Kay GCQ man sila buwas, las 12:01, GCQ na sila. Halin sa MGCQ, saka sila sa GCQ. No? Saka sila sa GCQ, the General Community Quarantine. I-check ta na yung report sang atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo, kung ano ang mga insidente nga naglulunta dito, pariho ini sa lalaki nga wanted sa kaso nga child abuse, dakop sa Alimudyan,
may pataya to sa illegal numbers game, arestado man, duha ka kalibre sang 45 naging surrender sa kapulisan. Iyari ang report. Upod sa kay Ruel Arbael. Well, please come in. Subong man maya dayat gid nga gabi, Sir Johnny, kag Inday Sweet Dawn, kag subong man sa aton sini mga followers and viewers no nga nagatutok gid diri sa aton kada gabi diri sa Iloilo Newsline. Maya dayat gid nga gabi sa inyo tanan. Yari ng balita no nga nagkalanabog gikan diri sa probinsya sang Iloilo nga idulong naton sa subong nga gabi. Una diri no sa banwasang Alimudyan, Sir Johnny, na kung sa diyan isa ka wanted person may kaso nga 2 counts of child abuse no nga kung sa diyan ining related ni sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act o kung ginatawag naton nga Anti-Child Abuse Law no sa Republic Act 7610. Ining sospechado no ginkilala kay Leonor Almarel no, nagangalan ni Leonor Almarel, 35 anyos, residente sang Anino o kon Anino Street, poblasyon dira sa Banwasang Alimudyan, Iloilo. Ginserve ning restaurant no nga pirmado ni ni Judge Iliho Sharon Ponzales Herrera Billones sang branch 27 no sang RTC 6 dira sang Iloilo City nga napitsahan na June 28, 2021. Kag ining suspetsado, Sir Johnny, no may recommended nga bail ban ang korte para sa iya sini nga temporaryo nga kailawayan nga 200,000 pesos. Kagyara na no hunong karon dira sa Banwasang o kondra sa Alimudyan PNP ining sambit nga suspetsado kag natalanan na nga pagka-turnover sa nagakaigo nga korte. Sa dugang nato nga balita, Sir Johnny, no dira sa Banwa naman sang San Dionisio, Iloilo no kung sa diin natigayon nga madakpan sa naton sining kapulisan sa pagbangon sang San Dionisio PNP upod man ang Regional Intelligence Division kag Provincial Special Operation Group kag subong man ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company no kag natigayon nga madakop ining duha ka persona nga nagapataya no sa nagapataya sa illegal numbers game. Kag natigayon ining duha ka persona nga madakpan no dira sa barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Kung sa diyan na isa diri senior citizen pa, Sir Johnny, no 77 years old, ining kilala kay Ricardo Balayon nga wala man sang obra no kag residente dira sa barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Upod niya man no ining 57 anyos nga si Ronnie Fuentes nga residente sang barangay Kubay, San Dionisio, Iloilo. Kung sa diyan no natigayon gid nga madakpan ining mga suspetsado sang gintingog nga pirsa sang kapulisan no, sa both provincial and regional level. Kag nakuha ni sa posisyon nila no ang mga bundle of ining mga bundle sang PCSO throw coins kag mga posta no nga gina-collect na sa sining mga suspetsado. Kag sa subong no na yara na ining mga suspetsado nga naunong dira sa San Dionisio PNP no kag natalanan na nga pagapasakaan sang kaso sa pagbayular sang Presidential Decree no 1602 kag which is nga amended by Republic Act 9287 o kunining illegal numbers game. Sa piyakabayan, Sir Johnny, dira naman sa Banwasang Barotac, Viho, Iloilo, natigayon man nga badakpan sa aton sining kapulisan dira sa Banwasang Barotac, Viho, Iloilo, ining duha ka persona nga nagadala sang fishing vessel no o kon motorbangka nga illegal nga nagapangisda no dira sa Banwasang Barotac, Viho kon sa Kalalauran no nga sakop sang sining Banwa no Barotac, Viho. Ini silang nagapangisda nga wala sang permit no ang ila sining bangka. Ini mga persona no ginkilala kay Iman Duranila kag Edwin Pasikaran. Kag ini sila no lunsay residente dira sang barangay Kulasi, Sampiak nga Banwa no dira sa Banwasang Ahoy, Iloilo. So sa subong no impounded ang ila sining motorbangka kag subong man ang mga other fishing paraphernalias samtang ginahitso pa no sang tagiyasang sining bangka no nga nagaingalan nga or may pangalan nga Toto Iman no nga fishing vessel. Ginpaw ni sa aton sining kapulisan samtang na wala pa maitso sang sining tagiya ang nagakaigo nga penalidad no sa pagbayular sang
Municipal Ordinance number 2014-08 kung sa diin may penalty ni no nga masobra 2,000 pesos. So impounded na ining mga fishing paraphernalia no samtang hindi pa nila mabayran ng penalty. So hayara na sa paginakop sa aton sining kapulisan sa banwasang Barotac Viejo ang ining fishing paraphernalia kag fishing boat no. Samtang dira naman sa banwasang Sara Sir Johnny no may nag-surrender no o kun isa ka 55 anyos no nga lalaki ang nag-surrender sang iya sining duwa ka kalibre nga pistol no o kun kalibre 45 nga armas utang aton sining kapulisan dira sa banwasang Sara Iloilo. Ini siyang residente no sang barangay Pasig no Sara Iloilo. Kung sa din iya sining surrender nang iya sining duwa ka 45 nga armas tutang. Ining isa may serial number no kag isa paltik no nga o kon paltik nga armas tutang. So padayon ang kampanya sa aton sining kapulisan sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo kag ila sining ginapanawagan nga kung sino pa dira may mga armas no nga mga expired o kung mga paltik nga mga armas ipaka-turnover nyo nagid lamang sa aton sining mga kapulisan sa inyo sining mga kabanwahanan sa mga malapit nga mga municipal police station agod nga malikawan kamo nga pagaserbihan sang search warrant no kag mapasakaan pa sang kaso kag isa kada ko nga uol naman sa inyo kung once nga mapasakaan kamo sang kaso kag madakpan nga nagaupot sang armas lutang. Kag dugang na lang naton nga balita Sir Johnny no ining natabo kagapon dira sa banwasang Dumangas Iloilo no dira sa Katungban no sitio Katungban barangay Bantod Fabrika no dira sa banwasang Dumangas Iloilo Sir Johnny nga kung sa diin nga nagbungguan na inong isa ka SUV kag subong man isa ka dump truck tabo dira kahapon sang hapon no dira sa Dumangas no sa banwasang Dumangas nga kung sa diin dead on arrival gid ining duwa ka biktima nga ginkilala kay Joey Alison Hermo kag subong man ini sila mag-amay no yang isa nga tatay is si Porfirio Hermo Jr. no kagiging proclaim no sang attending physician no sang Doremdes District Hospital sang gidala sila sang Dumangas Risk Reduction Management Council DRRMC ambulance no dira sa nasambit sa ining hospital kag wala gid matabangan ining duwa ka biktima no nga nagadala sang SUV no nga nakabunggo sa isa ka dump truck nga ginamaneho ni Joey Patricio no 31 anyos nga residente no sang taga Capiz ini siya no sang banwasang Sapian Capiz kag ini sa injured man no ining driver sang dump truck nga nakabunggo sa sining nagbunggo anay sila sang SUV no nga ginadala sang ining duwa ka biktima nga dead on arrival no dira sa Doremdes District Hospital sa banwasang Dumangas Iloilo. Subong man Sir Johnny no isa ka shooting incident pa nang natabo dira sa banwasang Kalinog kahapon sang kasisidmo no kung sa diendra sa bangga sa sitio Daga no barangay Tigbayog Kalinog Iloilo nga kung sa diin dead on arrival ining isa ka lalaki no 57 anyos nga residente sang barangay Sitio Daga no barangay Tigbayog Kalinog Iloilo nga kung sa diin ang suspitsado iyaman lang sining pakaisa nga kay ang senaryo sini Sir Johnny no nga una nga tuyo nga pagabunon or ining may pagintindihanay no nga naga luntad no sa sining magpakaisa kag sa wala man kadasig lang kuno sang sang hitabo no ako sa diyan ang ginaguno sining biktima sang iya sining kutsilyo kag tuyo nga pagabunon ining iya sining pakaisa nga suspitsado kag naunahan ini siya sang suspitsado nga nakagabot sang iya sining 12 gauge shotgun no o kuno di 12 sining armas nga luthang nga paltik man no kag naigo ining biktima nga si Nestor Compliza no 57 anyos nga nagintunaan man no sang gilayon niya nga sining kamatayon kako sa diyan dead on arrival ini siya sang makabot sa dira sa Kalinog District Hospital kag deklarar no nga dead on arrival ining biktima no na gindeklarar sang ni Dr. Simeon Barangco III ang attending physician sang sining biktima sang gindala dira sa nasambit sining hospital kag ginkilala no ining suspitsado yaman lang mga pakaisa nga si Rodel Compleza 59 anyos no nga residente sang barangay Manaripay no dira sa banwasang Kalinog Iloilo kag pagkatapos sang insidente no gilayon nga nagpalagyo ining suspitsado no kag sa subong padayon pang hot pursuit operation
kag matulid nga investigasyon sa Kalinog PNP sa sining nasambit nga shooting incident kagabi, Sir Johnny. So mo itong mga balita nga aton sining madulong, Sir Johnny, no, nga nagkalalambod diri sa probinsya sang Iloilo, kag gimpromisa gali naton kahapon, no, nga ilawagon naton ang resulta sang ining bayanihan contest, no, sang Iloilo Police Provincial Office, kag hindi pa kompleto ang mga data, no, nga suno sa Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office nga ila sining nga pag-publish, no, ang kalan sang participants mismo sa mga municipal police station nga nagdalaog, no, sa sining contest na sang sining bayanihan contest nga may mga kategory nga short film, mga literary arts, no. So buwas, no, bantayan, no, kag idulong nato ng kumpleto nga resulta sang nasambit sining bayanihan contest sang Iloilo Police Provincial base Office. makakuha kita So picture. nakita lamang diri sa probinsya sang Iloilo, Sir Johnny. Ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report sa atong connection live and direct sa probinsya sang Iloilo. Kay nung Art Calzas may lang nga pagpamati kay Sir Giovanni Vai sa Journal Visayas, mayo man nga pagpamati. Sa mga empleyado sa More Power, no, kag Pre Ramon Adorio, kay Inday Mijares, mayong gabi. Sa mga taga Gimaras, ang mga Gimaras nun, base may mga sapat kamuda nga tuyo nga ipabulong sa rehistrado nga veterinaryan yara dira sa likod sa provincial capital sa San Miguel, Jordan Gimaras ang pwesto o balay ni Doc Ronnie Galia. Si Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinaryan nga nakabase dira sa San Miguel, Jordan Gimaras. Nagbaton man siya sang walk-in, no? Base gusto nyo nga magpabulong sang sapat nyo, dalaan nyo da sa rehistrado nga veterinaryan, hindi na kamo magkadto pa sa kung sino nga nagapulo pakilala nga doktor nga hindi rehistrado. Kaya tingwain nyo nga mabuhi sapat nyo, hindi nyo pag igambol nga mabutang sa lang-alang ang kabuhi sang sapat nyo sa hindi rehistrado nga veterinaryan. Doc Ronnie Galia, ara sa likod sa provincial capital, ang ila nga balay color green ang ila na nga gate. So kadtuin nyo lang kay approachable na kag mayo pa nga doktor. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sang balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. 32 minutos na nakaligad sa alas 9. Buwas alas 12 man sa kagahon. Halin sa MJCQ, ang Antique Province, makadto sila sa General Community Quarantine o kung GCQ. Napakigangutan tang gobernador sang Antique, Governor Rodora Cajao. Kaga no, sa iya, MJCQ man o kung GCQ, amo man sa gyapon, wala sang ipatuman nga border restriction. Kaya mat-amat na kuno nga nagabangon sa komersyo ang mga antikinyos, so kuninali nga ibalik pa ina sa daan nga mga pagsulundan, ay ba si mamusmus na gid mabutang sa lang-alang ang probinsya sa Antique. Di mga ROF, returning overseas sa Filipino, mga local tourist, welcome kamo sa Antique. Yari si Governor Rodora Cajao. Yeah, oo. Ang walang nandoon ay ATM. Oh, pero ano gobernador ang nagduso sa ATF nga ipaidalom sa GCQ ang bilog nga Antique province? Parang siguro yun po na kasi nag-interview dyan sa Region 6. Kaya kung paamon bigya, gasaka ka na naman ang amon kinsan, di man gasaka, ganaog mang yakon. So kung ang amon na kinsan, Antique very manageable man, pag amo lang kung gataas mo sa ibang praktikang Region 6, gataas mo kami, pero ganaog man. Mm-hmm. Pero kung sa naba,
wala ka na ba? Amo lang na, after 300, 400, 300, 400, 300, 400. Why pa mo nag-request, Gobernador, nga kung mahimo, ipapanaog sa GCQ? Wala nga, GCQ kami, nakakana kami sa GCQ. Oo. Tinga mo na nga ang desisyonan sang IATF kayo, why magali ka mo da nag-request siya sa probinsya sa Antique? Oh, we did not. We did not. When we talked about it yesterday sa may IATF, siguro, sana na lang, wala naman pinag-iba kung MDCQ kami at saka DCQ eh. Kasi, yun naman, wala namang pinag-iba dun sa aking sa EO ko. Safe and gato na position. Dari nga eh, hopefully wala na po naman, sige lang, sakay ka lang, nalibay, tugangan ng atin nga share ng vaccine. Kung lang na akong ginabol. Oo. Why naman sa mga border restriction? Why man kamo sa border restriction niya Gobernador Santique, no? Wala, Johnny. Actually, ano man naman ang amon ni Cornelia, dahil doon yun nagkasakasaka ng guwa, naka-officer niya, ang ating nagagmay ng mga negosyo, Oo, tangat. Kasi kung tango naman sa lockdown, upang naman ang growth nila. Kaya mas kinari talaga kami sa GCQ, same ng Japon, we did not impose a lockdown. Almost the same lang ang MDCQ sa GCQ. Kasi parang, if you are talking about cases in COVID, management naman mo. Second to the lowest kami although may surge, second to the lowest kami. Tignan naman ang ekonomiya. Ano man nga, walang masarabong, bago ba Oo, sunod ang gitano nyo. hindi ko nabuhan nito ang mga negosyo nga gagmay dito sa GCQ. Lugod yung pagdito na mga tao mga kubra lugod ng sinda sa mga Kung masangan lang man ang COVID, why close the economy thoroughly? Pwede naman nga happy open lang. Ang mga ROF, mga local tourist within Western Visayas, welcome na niya nga mag in and out sa Antique. Malang mo dyan, we never had any border restrictions when it comes to our neighbors. Kami sa Antique, we believe in one Tanay, one Visayas. No? Right. So, doon ang border, not even stop Antiqueños from going to Iloilo in spite of the fact that Iloilo is MECQ, di ba? Because our commerce and business is dependent on Iloilo. I just tell them, if you want to go to Iloilo, only on important and emergency cases. So if you can set aside hindi namin magtuto, hindi namin magtuto. So that's all I can impose upon them. But to restrict they're going to Iloilo, to Iloilo, wag ko ginahinusya, even to Aklan. Kag-umpisa buwas sa Gobernador, ang province of Iloilo, why naman sa border restriction? Back to normal na. Why naman sang travel pass, kag ang ikorban, lifted naman umpisa buwas, left na ni Governor Defensor. Kaya mahal ko si Governor Defensor Kaya expect Governor Defensor, he understand. We will not have to be fighting each other, alam mo, Johnny. At this time of pandemic, kami ng mga gobernador, basta mga leaders, no need to fight our frontliners or each other. Basta naman tayo na sa gera. Kumbaga, sabi ko nga, if we are at war with something or somebody, we should not be shooting each other. Much more ang mga frontliners. So, sige lang, intindihan mo natin yung mga lapses mo ng isa't isa. So, taas ang ato ng protocol sa Iloilo. Let's just respect our borders, just respect our neighbors. And I think that's what Iloilo is doing. And I'd like to thank Governor Defensor for that. Oo. So, in GCQ man, o kung GCQ, normal sa Gyapon ang paginawi kaga in and out ang komersyo sa probinsya sa Antique, Gobernador Cajao. That is right, Johnny. We never had, even if the time na ECQ in Iloilo, wala ko kami butang ang border. So, wag na restrict. Only ipaalala lang. Wala namin sa buong lang parang hindi agad mag-agpong importante.
Antique Governor Rodora Kadjaw. Ti linya way problema. Welcome kamo sa Antique. Hindi man pwede nga igambol ya to, istriktuhon niya. Kaya nga, kung istriktuhon niya, gutom na nga daan, ano ipakaon nila sa mga Antiqueños? Anong ihatag to nila nga pagkaon? Kag ang ila nga turismo, ang ila komersyo, malubong na langgit sila. Malubong na langgit sila sa kapigaduhon. Kung hindi, paghimuon ang taktika sa mga lideres sa probinsya sa Antique. Di mayo man, kaya si Governor Rodora Kadjaw, nagapamati man siya kag naga-obserbar kung ano ang ginahimo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. So open na. Why border restriction ang Antique province? So no, ina kay Governor Rodora Kadjaw. 40 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check nato na yung update sa COVID. Kaya madamo nagapamangkot. Timbuok naman ang numero, City and Province of Iloilo, Negros, o sa ibang nga probinsya. Nagtimbuok naman. Iloilo Newsline COVID Update. Western Visayas, sources r6.uh.gov.ph. Langgit. Okay. Go ahead. Western Visayas. Sige, go ahead. Here are the COVID updates. Western Visayas, sources r6.uh.gov.ph. New confirmed cases. Aliw ko ang microphone niya. Go ahead. Western Visayas, sources r6.uh.gov.ph. New confirmed cases as of June 29, 2021. June 30, 2021. New confirmed cases, 580. New cases by province. Local case, Aklan 45, Antique 29, Capiz 64, Guimaras 9, Negros Occidental 36, Bacolod City 104, Iloilo City 116, Iloilo 160. LSI or locally stranded individuals 2, Negros Occidental 2, Iloilo City 3, APOR or authorized persons outside residence. Iloilo City 2, Iloilo 1, ROF or returning overseas Filipino, Iloilo City 1, Iloilo 1. New recoveries 800, new deaths 43, total recoveries 53,414. 53,414. Total deaths 1,538. Total active cases 11,109. Total cases 66,080. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 4,509. New recoveries 5,839. New deaths 105. Total active cases 48,649. Total recoveries 1,339,248. Total deaths 24,662. Total cases 1,414,559. Worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 182,688,695. Death 3,956,008. Recovered 167,288,083. Active cases in mild condition 11,364,807. In serious or critical 79,386.
Currently infected patients, 11,444,604. For the closed cases, recovered or discharged, 167,288,083. Death, 3,956,008. Cases which had an outcome, 171,244,091. Iloilo Newsline COVID Update. Minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nagapamati sa Iloilo Newsline pagi diri sa programa Iloilo Night Watch. Mayo lang ang pagpamati kay Babes Villanueva. Sa mga katapos sa Iloilo Newsline na palihog lang tamyaw, happy birthday kay Glidel Villanueva Montero. So happy birthday lang dira sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Salamat sa pagpamati kay Maria Nectalia, Marcon Gipo, Lenny Las Piñas, Romel Porquilla, Eileen Beniga, kay Bea Kayanyan, kag kay Tito, Janice Mila, Alex Marcelina Saspa, Christy, and Toto Child. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Sa manog hiwat sang ilang kadlawan, mabuwas, advance happy birthday. to you. So sa tanan-tanan, nga malisin na sa Iloilo Newsline, happy birthday. Lihog lang, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline, kag palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Hindi makalipat, more power Iloilo, bringing more to life. Salamat man sa pag-follow. Tian, Chris, Lagerta, and Mary Jane Ureta. Happy birthday sa tanan-tanan. Minutos na nakaligad sa alas 9, balikan ta si Mr. Jeconlo. Kumusta tong Bitcong to? Ang Vietnamese national ba nga nagpositibo sa COVID-19, nagpalagyo? O podya pamilya ya kag matinawo ya? Na? Why na mabalan kundi na nagpadulong to? Why na makitaan alipunduran ni isang Vietnamese nasyonalo? Alimpuduhan niya, hindi na makita. Na? Ginsuhot sang COVID team ang mga motels, ang mga pension houses, ang mga hotels, ay why ginmakita ning Bitcong. Nagpositibo siya, lagyo saya, inlaptaya pa tong mga ramag yang sino naman to masalamuhaya. Ha? Amo ning budlay. From Tian, Chris, Lagerta, pabati sa Taga-Duanyas, sa Taga-Duanyas gali po. God bless. Wow. Salamat gid. Yari si Mr. Jeconlo, update sa Vietnamese national. Yes, ang aton nga latest sa iya, as of now, wala gyapon naton sila malocate, no? Although naka-alarm na ini siya, no, sa bilog naton nga province, kag sa city.
So ang ato next move, ipacheck na natin sa mga Bureau of Immigration para makita natin ang background sa ining Vietnamese national kung sa diin gid ni balang yang entry report, no, kay so far ang aton diri ang investigation mga 5 months pa man lang di siya kagang mga upod niya ng mga Cebuano speaking sa aton sa syudad. And ang paglakas nila kasi wala na sila gamit sa apartment, gintapos sila ang kontrata dito, so hindi na sila mabalik, no, but ma-confirm ka lang kasi wala ni sila ka-board sa barko pakanto sa Palawan. So far na naka-flash alarm na hindi sila, no, sa mga kaingod nato ni mga provinces para maging aware man ang aton iban nga mga kaupod ng mga provinces. Oo. Ang iyang mga plate numbers, ang iyang mga salakyan nga 3 ka Innova kag 1 ka ganito Ford Ranger na nakuha na ini. Unfortunately, wala kita ako makuha sa ilang plate number. Muna 3 ka Innova kag 1 ka Ford Escape, no, nga sedan. So yes, no, basta mo salakyan nga dala, no, sa ining mga more or less 9 tanan sila katawo nga upod sa Vietnamese national. Nalibot ng tanan nga mga pension houses kag mga motel sa hotels why gid makitaan? Yes, no, so far sa pag-atlibot naton daw wala gid sila makitaan, no. So possible gid naton basi bala posible na kagwa na, no, sa aton syudad. Kaya tanaw diri basi nagbalik bala sa ila origin di ko mga Cebuano speaking isla basi sa Cebu or Mindanao nga mga provinces bala nagbalik. Oo. Why man abi nakahingagaw sila sa Roro Port sa Dumangas kag nagtabok pa kadtos Negros? Naalarm naman ang aton yung mga Philippine Coast Guard, no, so under man sa monitoring sa aton yung Philippine Coast Guard. So para wala sang reported, no, nga naka-board ini sila or naka-attend mag-board, no, sa mga Roro vessels natin diri sa Maya province. Nakwa sir ang iya ng description sang Vietnamese national. Wala kita kakuha ng description gid, may ngalan kita that is why nga i-check na natin sa immigration kung may record, so nga kuha kita picture kag ma-disseminate man natin. Oo. Pero so far why pa man abi sang coordination kamo direkta dito sa immigration? Wala pa, bali Cebu na hapon actually may schedule kita nga makadto sa aton nga immigration to check sa inyong case natin sa syudad. Si Mr. J. Conlo, spokesperson sang COVID-19 team. So wala gid mabala na whereabouts ni sang Vietnamese national nga nagpalagyo nga nagpositibo sa COVID-19. 51 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara na sa atong alinya ang IPPO Director, Police Colonel Gilberta Guerrero. Sir, mayang gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz upod mo, kag si Sweet Don Diaz. Mayang gabi, Colonel Guerrero, sir. Yes, Newsline, Johnny, kag sa updanan mo dira, mayong gabi. Sir, buwas alas 12:01, left na ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor ang liquor ban astang travel pass hasta ni ang border restriction. So ano ang himuon sa atong Philippine National Police magapabili ng checkpoint sa mga areas? Actually, Johnny, our approach in addressing the pandemic this time more on localized. Now then, the governor speak about suspension or stoppage of municipal quarantine, meaning we will also stop from doing it, meaning we will allow everyone to pass without asking for the travel pass. But still, our concern on addressing the pandemic would be the strict implementation of the health protocols. First, we will strictly assist our local government unit on the implementation of isolated contact tracing. Second, we will be focusing our actions in terms of surgical lockdown sa mga kabarangayan na may positive cases. And we will see to it that our local police would focus into 4 areas. Just like in terminals or in our transportation, in the workplace na dapat masunod ang mga health protocols, both public and private. In the same manner, we would like also to check the religious activities based on the omnibus guidelines. Kag, of course, gusto nato na siya tutukan na Newsline Johnny ang
padayon na pag-implementa sa liquor ban. Although ang ginlip sa aton governor ang liquor ban, but the ordinance on the liquor ban will continue. Ano na siya gusto ang balon newsline dyan na dapat ang sino man diri nga pumuloy sa probinsya sa Iloilo ginaalaw ang pagbakal sa limnon. But serving of liquor sa mga sari-sari store, restaurant, resto bar and the likes is still prohibited. However, ang pag-inom-inom naman sa mga kabarangayan, pagkatutukan naman sa ating kapulisan, kaupod sa mga barangay official, we see to it na wala sa social gathering. Kaya kung mag-inom ka, in group naman siya or like in a party, nadidipit gyapon ang purpose. And that is not allowed by the executive order of the governor. Okay. So how about yung control checkpoint nga ninyo kay damo nagapasalamat nga mayara dira nga control checkpoint tuod nga why naman niya sang restriction pero ang ginatanaw nila kay base lang nga ara kita sa Tigkiriwi na padulong sa Tigkiriwi base may hingalit no kag balik naman ang mga holdapanay kun ano kriminalidad nga magaluntad sa probinsya, Colonel Guerrero, sir. Newsline Jenny, I think checkpoint is different from quarantine control points. For the checkpoint, that would be regular activities that we will do. Ang magambay kita abi Newsline Jenny checkpoint, it's purely law enforcement operation. While for quarantine control point, this is more on boundaries restriction. That's why we really appreciate the support of other uniformed personnel like the Bureau of Fire Protection, like our force multiplier, the barangay base, and those are considered mga nagasuporta sa aton mga kapulisan all over the province, which I cannot mention personally, nga nagaupod sa aton Pulau Bugtaw, adlaw-adlaw nga tan pila month, nagaupod sa quarantine control points. While in the conduct of checkpoints, we limit the participation of the other uniform services as well as Action Jenny, the voluntary group. Kaya wala na sa ginalaw. I think that's the difference. So if you will ask me about the checkpoint, we will continue the conduct of checkpoint but in strategic areas. Okay. And it should be not 24/7. Dire-diretso just like what we are doing. But for quarantine control points, our intention is to limit the movement by requiring anyone to show the travel pass. So that's the different Newsline Johnny. Oh. So ang ginadula lang naman naton is our restrictions sa municipal and the provincial boundaries. But for the conduct of the checkpoint, this would be our regular activities. Oh. So kabay pa nga i-observe lang sa gyapon sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo ang health protocols. Ang sunod pa sa iyo ni Governor, okay na mag-open ang beach resort kung magbaligya sila pero why dine-in? Take out lang. Ini pagabantayan man sa mga pulis. Yes, part na sa aton nga pag-implementa Newsline Johnny. Sa ginasiling naton, one of the implementing arm sa aton mga local executive or the local police. Pero at least, arawan ng aton mga barangay officials and other voluntary group na makaupod sa aton. Kay anuhon na lang ni naton kabantay tanan na oras kung hindi kita pagbuligan sang mga pumuluyo kag ibang mga officials within the barangay and the municipality. Oo. Colonel Guerrero, base may dugang ka pa, madamo ging salamat sa tsimpong ginatag ni mo dire sa Iloilo Newsline. You're welcome, Newsline Johnny. Madamo mga salamat. Be safe everyone and God bless. God bless, sir. Nabatian si Police Colonel Gilbert Guerrero, ang IPPO Director. Dahulat na lang ni sa nga mangin national awardee, no, finalist na ni nga Police Commission Officer of the Year, no, nagakinanglan gid man din kay kita nga Pulau Bugtaw mo daw ay na tulog nga director bla sa IPPO, no, kun ang mga pulis ya pambalon, grabe si Sir Guerrero, di mo na yan na mata niya sang Major Cesaro, daw ay galin na daw ang balay mo na yung police station. Tanawa, ang tawo ya sa una nga si Pinuela, si Sir Pinuela, kundi na-recognize sa higher ups
sang PNP chief, kay gintudluan niya mo, ginidukarya, ginatagan niya sa mga instruction, ginpasulod man sa utok, tanwa, kundi nagbunga. Ang iba niya matawo nga ginahatagan ng instruction sa probinsya sa Iloilo, pareho kay Senior Master Sergeant Lindero, finalist man sa Police Officer of the Year. Amo niya, nagakonsiderar, nagahangop sa iya mga tinawo, kag malabalaan niya gid kung ano ang nagakadapat, kag nabalaan niya man kung paano tapnaon ang kriminalidad. Thank you so much, sir. 59 minutos na nakaligad sa alas 9. May harapat alamyawan kita. Salamat sa pagpamati kay Martin Bautista kag Orly Cabalfin. Ito, Orly. Kay Engineer Kinoy Aligain, kag Gladys Aligain, nga nagapang-imprinta sa t-shirt, dira sa Leon, Iloilo. Kay Gingging Kanto ba, congrats gis bata mga sisyan, no? Ging, Hollywood ka na, sulod ka na. May recording na sila. Kay Sir Nard sa Sotari daw na. Salamat man sa pagpamati. Kay Ma'am Roth Tawney Ramital sa Texas. Diraman kay Nonoy Benito Sales. Kay Totong Riles. Kay Mary sa UK mayong gabi. Sa tanan namon nga mga listeners kag mga viewers, salamat gid sa pag-upod. Kag sa mga Gimaras noon, taga Hordan Gimaras kami, headed by SB member Hernani Galvez, kay Toto Vito da, Chinsa, mayong gabi. More power Iloilo, bringing more to life. Sa kay Sir Jonathan Cabrera and Joy Fantilaga, agiban pa dira. Naliyo ko. Sa mga nagapangita sa Bukushik, arada sa series terminal sa Kamaligharo, basi gusto nyo magbakal, may small, medium, large, kag may sweet cream anda. Naka-food panda na. So kung gusto nyo, tanaw ka mo sa food panda, order ka mo, deliveran ka mo da. Kag mayara man, kung mayara ka mo food panda pro, at may 25% discount. So, hindi na mo magpahinay-hinay pa. Tilawin nyo ang Sweetie Buko Shake. Barato na, manamit pa. Puro buko na ang ginatimpla hastang ice, purified ice. So, testingin nyo ang kanamitor sang Sweetie Buko Shake, timplado sang Chemist. Kay Doc Owen Libakin, kag siya pamilya, kay Lieutenant Ryan Orleans, kay Captain Dadji Dilima, kay Major Jose Ray Pabalan, kay Major Ferrer, Major Bermejo, kay Captain Von Lamson, mayong gabi sa inyong atanan. Kay Lieutenant Gary Diaz sa mga Diaz family sa Kwartiro. Panitan Maayon, Probinsya San Guimaras, sa Negros Occidental, Pamilya Yanson Novera Pitisa, La Calataro, Plaga, Gombok, kay Siderio. Mayong gabi, Pamilya Igaras. Thank you so much sa inyong pagpamati diri sa Iloilo Newsline, pagupod sa amon nga pagpangalagad. Diri lang kita kutob. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kita na kita buwas. Mayong gabi, Pilipinas.